matuuran, kag hindi hasta lang sa wakal kay ginaaksyonan. Serbisyo publiko nga tunay, di lang hasta sa radyo. Wala may ginapili, magbulig sa mga tao. Ano man kalayo, din ka man gapanago. Ara kami basta balita sa gamay kag dako. Padayon nga magadulong sa inyo impormasyon. Ihibalo sa nagakalatabos nato nasyon. Nagkapanguna sa tanan nga tagbalita. Serbisyo publiko ang ilan napakita. Matuod-tuod nga pagbulig sa tanan nga tao. Padayon nga ginabuhatin isang Aksyon Radio. The numbers don't lie. Number 1 na naman ang Aksyon Radio Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginkanda sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. Aksyon Radio Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, Aksyon Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga kaaksyon, madamong gid nga salamat sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, Aksyon Radio. The following program is rated SPG. Strong parental guidance is needed. Hugot nga pagubay kag pagabay sa mga ginikanan ang kinahanglan sa mga kabataan nga nagapamati. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Oras sa Pilipinas, 6:39. Maayong gabi Pilipinas, maayong gabi Western Visayas. Petsa 13 sa bulan sang Enero, tuig 2025. Today is a Monday, ikaduha nga Lunes, sa pataran ka Lunes sang bulan. Lunes na naman, inatamyaw tarang aton sila nga mga suki sa 180 ka barangay diri sa syudad sang Iloilo. Subong man sa aton nga mga suki sa 42 taran ka mga banwa kagang component city sang Iloilo Province. Sa malabutan sang aton sini live broadcast, din ka man sini nga bahin sang kalibutan. Welcome sa Lunes nga edisyon sang Firingline. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Standby sa mga top local and national stories. Aton sila ba mga team of reporters na ka-standby sa ilatag sa kamang areas of responsibility. Aton sila nga mga beat reporters on standby samtang nagaronda ang aton sila nga patrol. May baruan ta mga nagakaratabo sa aton sila banwa nga palibot. Before that, diri kita sa pag-check sang pinakaulihi nga dalagan sang panahon. Upo naman sa aton sila koneksyon from the local Pagasa. Weather Report. Weather Report. May pag-ulan-ulan, may pag-turotalite, kagaina. Adria sa aton nga banwa no sa syudad sang Iloilo. Ibalo naton sila kung anong pinakaulihi nung monitoring sang local Pagasa. May ara ba na sang weather disturbance nga ginamonitor diri sa sulod o kon sa guaman sa aton sa nga Philippine Area of Responsibility. O gala kiti hindi man gid sila nga tama gid no kabaskog ang pag-ulan-ulan mga nangin gloomy kita no magrugal umon sang tinalikdan si Libanwa nga mga inadlaw. Ano ang nagadala sa paggurugalom diri sa aton no sa Western Visayas. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Naga-try kita sila Matrion nga mag-establisar sa aton sila ba nga linya with Pagasa Iloilo. By the way, ginactivate na no aton sila nga text hotline sa Mayluyag nga iparabot na rin sa aton siring presentation. Ipadala nyo lang sa 0918-4-5-7-3.
Sa liwat sa aton sila nga mga suki 0918-4-5-7-3. Bukas kita para sa inyo sila nga mga opinion kag reaksyon. Ipadala ninyo lang no kaya tinguan ta karon nga mabasahan man banwa ang inyo sila nga reaksyon. Oras na subong lasay sa 43. Upod naton subong sa pihak kalinya. We have Engineer Ferds Rubin. Koneksyon naton from the local Pagasa. Engineer Rubin, good evening. Yes sir, mayong gabi kag sa aton mga suki nga tagpalamati amo niya ton latest weather update para sa subong nga January 13, 2025. Sa latest analysis naton wala man kita may gina-monitor nga low pressure area or bagyo sa sulod kagwa sang aton nga Philippine Area of Responsibility. Easterlies naga-apekto sa Palawan kag Mindanao samtang hangin amihan or northeast monsoon naga-apekto sa may Luzon. Kita sa Western Visayas is generally fair weather kita. Araong ka isang posibilidad sa mga isolated ng mga pag-ulan panggulat panaguob nga dala sang aton hangin easterlies sa ibang parte sa aton rehiyon. Kasarangan tug tumapaskog nga hangin halin sa amihanan silangan ang mga ibabaw sa Western Visayas sa diin kasarangan tug tumabalod aton mga kadagatan. Temperatura naton 25 tub 31 degrees sentigrado. Aton nga adlaw nagtunod alas 5:45 kainas ang hapon kag mabutlak ini buwas alas 6:12 ang kagahon. Amo niya ton latest weather update Lendres Pag-asa Iloilo. Ako si Ferds Rubin, madam ug salamat. Magrugal umon kita Engineer Rubin o sang tinalikdan sila nga may nadlaw. In fact, diri sa syudad do may pagturutality bala kagina sang hapon. Anong nagadala sini Engineer Rubin? Yes sir, no. So actually ang mga pag-ulan-ulan na na-experience nato niya sa mga nangliligad na adlaw isa mo tuyang shear line naton nga weather system amo nang shear line ang pagsalubong sang hangin amihan ang tugnaw nga hangin kag ang hangin nga easterlies ang mainit nga hangin. So sa subong naghina masya medyo naghina nga aton nga hangin amihan so wala na nagpanaog diri sa may Southern Luzon, Visayas. So amo ni siya nga nagsaka aton shear line kag subong nagkusog ang aton nga hangin easterlies. So ang mga pag-ulan actually na nadala na experience naton kaina labi na gid sa kagahon gid sa aga isa mo pa to dala pa to sang hangin nga easterlies. Kung sa diin kung easterlies gani aton nga weather system, characteristic ni is usually may possibility ni nga galom kita sa aga pero once nga mag-alabot udto hapon experience kita mainit kag mapaang panahon. Alright. Kung mag-amo sina no Engineer Rubin expectaron tari buwas masunod nga mga inadlaw abing may tsansa sa pag-ulan o kontratality sa aga Engineer Rubin? Yes sir, from time to time may possibility. Labi na gid sa mga norte kag sa eastern section sang aton nga isla no, labi na gid sa northern Iloilo kag northern Capiz may ara gid sang dako nga tsansa sang galom kag mga pag-ulan dira. Pero sang tangga padayon progress ang adlaw ga improve man ang weather. Alright. Asa nagligad pa by the way Engineer Rubin no, nag-declare ang pag-asa sang onset sang amihan. Pero hasta subong ang puwersa sang amihan daw dito lang ya hasta sa Luzon area no, hindi kalabot diri sa aton sa Visayas Engineer Rubin. Yes sir, so actually kwan man ni expected man ni sa actually sang liga December pa lang November December no, so gamatamat pa lang siya kusog. So from time to time galabot di siya sa Visayas pero hindi siyang naka-consistent nga maglawig gid. Pero actually daan ko na to ng ton data historically labi na gid sa aton nga klima gid sa aton sa Panay Island mas matugnaw actually ang aton nga temperatura during January kag February gid man even galabot sa March. So actually January 13 pa man lang so lantawon naton sa sunod na mga semana pa kadto sa February kung magkusog pa gid ang hangihan maamihan kag magbugnaw ang aton nga temperatura labi na gid sa kagahon kag gabi. Alright. With that salamat gid no sa oras kag sa impormasyon Engineer Rubin. Good evening. Yes, thank you sir. Saluat. Good evening sa tanan. Koneksyon naton from the local Pag-asa, Engineer Ferds Rubin. Weather report. Weather report. Kung aga no may tsansa gali isang pagulan-ulan o kung pag-totality diri sa aton. Oras na subong lasay 47. Number 1 na naman. Number 1 na naman. Para sa marga panguna nga mga balita, diri kita sa Balita Nasyonal. Dasig sang inadlaw, no, mayara na lang kita sang 119 días antes ang eleksyon. 119 days to go before election day, no? So in fact yesterday nag take effect na gani no ang COMELEC gun ban.
So bisan mayara kaya no sang permit to carry firearms no outside of residence, that is hindi mo na ma-avail no because of the ban no. So suspended ining tanan-tanan sining mga permit to carry. Pero natural no, that is not entirely absolute no, kay pwede man kamuya maka-apply for gun ban exemption no. So may mga partikular lang dira banwa sining mga requirements nga kinanglan nyo sini isumiter no, antes ka mo ni i-exempt from the ban. Now as always sa aton sining eleksyon no, may natural may harak kita sini ba na proseso, may harak sa aton sining nga mga luyag magpadalagan nagasumiter ini sila ba no ang ilang nga mga certificate of candidacy amo ning aton sining nga COC bla. Once nga makasubmit na sila sang certificate of candidacy, may nagakatabo may gakatabo pa ina no or may gakatabo pa nga pagsala sa tanan-tanan sini nga nagasumiter sang ila sini nga mga COCs. Meaning to say hindi tanan-tanan nga nagasubmit sang ilang nga certificate of candidacy will be considered a candidate no kung magsugod na ang campaign period. Ginasala ini sang Commission on Elections kutob abi sa makita nila da no nga daw ginahimo abi nga yamuhat no hindi sincero sa ila sini nga pagpadalagan, ginakabig ini sila banwa bilang nuisance candidate. Nuisance no, NUISANCE, nuisance candidate. So if you are considered to be a nuisance candidate, hindi na ya mag-appear, hindi na ya ma-print ang imo pangalan sa balota. You will not be included no, in the election process. Pero sang nagligad pa lang, no, binagbinag nato ng sitwasyon. In fact, gin-follow up ini sadto no, sang AKSYON Radio Iloilo. Kung ano gid man bala ang parametro sang Commission on Elections sa pagkabig sa isa ka kandidato bilang nuisance candidate. By the way, sa aton sining mga tagparamati no, mamagambal gani kita sining nuisance kung sa aton pa nang dado ka annoying sabla no, o kung dado ka inconvenience lang siya no, na kung sa aton pa be kung sa hiligay nun pa do katalaka do mo abina no. Do kailinit nga kasi kandidato, someone who is annoying, nuisance no? So tanan nga makita sang COMELEC nga daw hindi man sincero, inimo ilang karadlawan ang eleksyon, ginakabig ina nga nuisance candidate. However, wala kita may nakitaan no? Nga maathag abi nga parametro kon guidelines sa pagkabig sa isa sila ka kandidato bilang nuisance candidate or sa isa sila ka aspirant bilang nuisance candidate. Sang 2022, ang COMELEC Law Department may ginsumiter ini silang insakto niyang basang texter ta no, pasabad-sabad. Amo abi na kung sa aton pa nung isa sila ka nuisance candidate daw pasabad-sabad bla sa election process bla. No, gasinabad no, kung sa hiligay nun pa. Now in 2022, mayara sang ginsumiter nga petition ang COMELEC Law Department. Mayara sila isa ka aspirant no, isa ka tawo nga nagsumiter sang certificate of candidacy nga gin-file ining petition nga himuon siya isa ka nuisance candidate. Now, ang ginhimo sang second division sang COMELEC and Bank, gin-grant nila ang petition. Now, ano ang ila sini nga gingamit bilang balasihan? As per the COMELEC Law Department petition, hindi kuno well-known, meaning to say ining kandidato nga ne, wala abi giningadlan, no? Ining kandidato nga ne is not well-known, kag wala ini siya sang resources para sa isa ka nationwide campaign. Sa lakto dabi ba no sini nga pulong, ginduso ang pagdeklarar bilang nuisance candidate sa isa ka kandidato kag ang nangin balasihan kay hindi siya kilala kag wala siya resources para sa isa ka nationwide campaign.
Now, basically, ang plastada, nanginusan's candidate siya kay hindi siya sikat. Nanginusan's candidate siya kay wala siya kapasidad. Ang petisyon nga ni sa COMELEC Law Department was granted by the COMELEC and Bank or by the second division sang COMELEC. Ining kandidato nga ni nga gindeklarar nga nuisance candidate, nag-file pa ni siya sang iya sining motion for reconsideration sa COMELEC and Bank kag gin-deny sang COMELEC. O galikiti ko risipon abi nato, no? Kung ang isa ka kandidato, isa ka tao, hindi siya kilala, kag wala siya kwarta, pero sincero, may abilidad, no? Ang problema lang, hindi siya kilala, kag way siya kwarta, no? Nuisance candidate na how? Ada daw kalain abi no nga talaksan para sa mga options naton nga mga botante. Nga ti dapat pilion naton nya gali kilala lang kag may kwarta. Hindi ba gani dapat kung tani kinalantaw naton daw do ti budlay man abanwa si takson, no? Dapat kung tani nga aton ginapilian sina daya hindi, no, wala abi sang kaangtanan sa iya pangalan o kun sa iya sini nga resources. Dapat ganing ginalantaw naton kag mayor nga talaksan sinadrang iya sini nga kapasidad, abilidad kag pagkasinsero mo. And now this happened in 2022. He was declared to be a nuisance candidate on the basis nga hindi siya kilala kag ti salaktod nga pulong way sa kwarta eh. Ang Korte Suprema issued a decision, Supreme Court and Bank decision ini siya, in a 16-page decision. Suno banwa sa Korte Suprema, hindi dapat, no, pag-ikabig bilang nuisance candidate ang isa sining katao santo lang sa iya sining pagkasikat, no, o kon sa iya sining kwarta. Hindi dapat kuno paggamiton bilang balasihan nga kung hindi kay sikat, nuisance candidate ka na. Or kung wala kaya kwarta, nuisance candidate ka na. According to the Supreme Court, no, a candidate without the machinery of a political party or the finances to mount a nationwide campaign cannot be lumped together with another candidate who was found to have mocked or caused disrepute to the election process. Meaning to say, ang ambagsang Korte Suprema, ang kandidato nga wala lang niya sang makinarya o kon kwarta para sa isa ka nationwide campaign. Hindi ni siya dapat pag-itabig o kon iupod sa kandidato nga nagapasabad-sabad lang abi sa eleksyon. Ambagsang Korte Suprema, financial capacity, no, ang kwartabi, no, sa isa sining kandidato, ang pagkamiyembro sa isa sining political party nga kilala sa bilog sining nga pungsod, kag ang probability of success, no, ang tsansa nga magdaog, hindi dapat pagamiton, no, agud makadeterminar, no, kung ang isa ka kandidato nuisance o kung hindi. O galing kiti, this is pretty much moot and academic already. Kaya ko resipon naton, 2022 pa ninatabo mo. Pero January 13, 2025 lang, ginpagwa, ginrelease out in public, ining desisyon sang Korte Suprema nga ginpirmahan ni Senior Associate Justice Marvic Leonen. Hambal sang Korte Suprema that this effectively reverses the COMELEC's resolution. Ginbaliskat niya ang resolution sang COMELEC o garekiti moot in academic na ni kag wala na niya, hindi na ni maka-undo, hindi niya na maliwat ang nangin resulta sang eleksyon sadtong 2022. Pero maayo man ni nga gin-clarify man bla sang Korte Suprema. Hindi lang iabot silingon sila nga way kimo yung kwarta yun, ikari imo pwede sila padalagan. Kalaway, hindi ba? Anong klase mentalidad ginatagabi nato na sa aton silang mga kasimano no kwarta-kwarta na gilang eleksyon? Now that if you do not have the money or the fame, you can no longer run. Isipan nyo ba no?
kung amo man lang na ang mangintalaksan sa pagdeterminar kung sino ang pwede mangin kandidato, kwarta, kag kasikatan, di dapat sa pilakadaw hindi nakita sini makibot. Kung pananglitan sini tanan-tanan aton sini nga mga opisyales sa gobyerno, lunsay artista. Yung magamuna popularity contest gwa niya Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. Oras na sa mula sa 58. Number 1 na naman. Number 1 na naman. Sa piyak naman si Banwa nga bahin. Mga balantayan nga mabalita lokal, mayara sang ginpatigayon nga National Rally for Peace ang Iglesia ni Cristo. National Rally, this is a simultaneous nationwide rally. Meaning to say, bilog ni nga Pilipinas. Mayara sang ginpatigayon nga rally ang mga miyembro sang Iglesia ni Cristo. Now, we were already informed of this rally last week. Balanta na ni, ginantisipar tanan ang rally nga. In fact, the Iloilo City government already made certain preparations. Okay, ginkansela ang klase sa pila ka mga eskwelahan sa downtown area. Kay ginantisipar mo nga porteng traffic. Damo sang mga miyembro sang Iglesia ni Cristo ang nagtambong sa National Rally for Peace nga ni. Diri sa aton sa syudad, ginpabot nga hindi magdubo sa 15,000 members ang nagtambong sa National Rally for Peace. I-plus tarta sa aton sila nga presentation with our team of reporters kung ano man nagkaranabo, ano ang kausa, ano ang ginaparawagan. We'll get a report later on sa aton sila nga news center with Aksyon Layan Alayon in the national perspective. Sa bilog gidyabi nga Pilipinas, what do we know? Ano gid kadamo ni ang mga miyembro sang Iglesia ni Cristo ang nagpasakop sa National Rally for Peace. Luwas banwa sa report later on on a nationwide scale. May i-check makita with Aksyon Maria Kayla Tingzon. Dili naman kita yabi sa syudad sang Iloilo kung anong nangin sitwasyon, ano nangin plastada, ano kadamo nagkadto. Section Justice sa Pamplona will also give us a report. Ginabanta kung mga 1,000, isagid kalibo, damo-damo, ka mga salakyan ang nagpadulong sa syudad para sa National Rally nga ni. Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. Standby, i-plus start na idre sa aton sa nga pagpangalagad. Number 1 na naman. Number 1 na naman. Sa piyak naman nga bahin. Ma-check kita sang report later on upod sila kay Aksyon Maria Kayla Tingzon. Update sa pastor nga gintiro patay sa Anilao, Pavia. Ano natabo? Sinugid man ang nagpatay sa pastor. May pilakita sinadre ka mga bagay nga iplastar sa aton sila nga presentation because sang nagligad nga si Mana, may mga loose ends pa kita mo. Damo pabala sang wala naton sila may establisar. Now what we know is this, ining pastor nagadrive sang iya nga salakyan, halin ini sa Quintinsalas Haro, kag padulong kuntane sa Banwa sang Pavia. Namin naton padulong sa nang pakadto sa direksyon sang Plaza Pavia gidyabla. Halin sa Quintinsalas, duro diretso malang ni siya mo. Lapos da sa Takas, malabay dira sa intersection sa C1 Road, duro diretso da may taytay nga agyan, pakadto sa Pagsangaan Pavia, liko pakadto sa left, duro diretso pakadto sa Barangay Anilaw Pavia, antis ang patio sang Pavia, didto gintiro ang pastor sa sulod man sang iya nga salakyan. Karon, santo sa investigasyon sang pulis. Ang suspect, ang gunman, ang nagpatay sa pastor, upod yaman sa salakyan. Now, paano ini na-establisar? Na-establisar ini santo sa mga nakitaan nga pilas sa pastor.
Kaya ang iya sini nga igo, no? Yara sa iya tangkugo nga nagapauyon bisa right side. Giving the authorities the idea nga ang nagtiro sa iya nagapungko sa likod sa passenger seat. Mga basiyo sang 45 nakitaan sa sulod sang salakyan. In fact, may na-recover pa nga slug. Compatible tanan sa 45. May na-recover man nga pusil sa sulod. 45 man. Hindi mga paramangkotan, no naton sinadra no is this. Atong pusil nga nakita sa likod sang salakyan sang biktima, is it the same weapon? Is it the same gun nga gingamit patay sa iya? Sa isa pagig kapamangkot, ang 45 nga nakitaan sa likod sang salakyan, kung iya to sang gunman nga ginbiling iya pusilaw? Hindi ba no, Action Journey? Isa pa, na-establisar ng ining pastor nagapanag-iyaman kuno ni isang pusil. Nga kuno, 45 man. Atong nakita nga pusil, amo bala to ang registered firearm sang pastor nga ni. Isa pagig kapagdamok na di pamangkot mo. Ang kun amo ato ang registered firearm ni pastor, is it also the same gun nga gingamit patay man sa iya? Meaning to say, atong registered firearms ang pastor, amo man na gingamit patay man sa iya? Hindi ga ugat-ugat kag nagasanga-sanga na dayon, Action Journey, mga paramangkotanon sinada. No, ti ko na mo tong gingamit ang iya mismo nga registered firearm, paano nakalabot sa suspect? No? Now, i-plastar ta sa aton sa nga presentation, the latest investigation of the authorities. Standby, dire sa aton sa nga presentation. Oras ta, las 7:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood para sa healthy glow. Goodbye to me, Hello, bright Barku. Isang labanan yan. Subong nga Enero, liwat nga magalinagumba ang mga drums. Makita ang maduagon nga mga costumes. Masaksihan ang performance sang mga tribo. Kag magapakita sang debosyon kay Senyor Santo Niño. Sira po siya di 2022 po ng barangay ng Paranason. Salamat din po sa Unilab at suportatan ng AKSYON Radio sa pagdadakagang programan ng Dias Paranason.
Ako si punong barangay Wilbur Orada, kaupod sa akong konsiyo sa barangay Esperanza Tansa. Nagapanginbulahan, gid kami sa Action Radio bilang number 1 na naman sa Kantar Media Survey. Naging kandak sang June 7 to 13. Pinas, las 7:08. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Balik kita diri sa aton pagpangalagad. Istoryahan tani no ang nationwide rally for peace no sang Iglesia ni Cristo. Although damo na diri sang pramangkotano no what is the real intention no ano ang kausa sang Iglesia ni Cristo sa ila sining nationwide rally. Inibala may kang tanan sa politika. Is this purely a religious rally, no? Grounded on faith, or may kang tanan gid sa nagakatabo abisubong diri sa aton sa Pilipinas the political squabble between the two political houses, Marcos Duterte. Upod ta, no, Action Layan Alayon from the News Center, storyahan tabi ni, no, ining nationwide rally, pero daw damo-damo gid attend, no, sining rally nga ni nationwide, Layan. Yes, Action Brian, ang sa base sa latest nga data, 2.8 milyon tanan ang nagatambong sa rally sa nga National Rally for Peace ang Iglesia ni Cristo. Okay, bilog na 1.8 million people. Yes, sa kabug-usan na ni sa nga pungsod, 1.5 million the reaction Brian ang sa Quirino Grandstand nagtambong. Okay. Oo. Saan nangin sentro ginya sang rally? Dito ginya sa Quirino? Yes. All right. Now, damo sa mga paramangkotanon sila because ang iban sila gahambal that this has got something to do no with politics. Ang iba naman tin naga-justify no in saying this is purely a religious rally no. Ano gid man haw Talayan? Aksyon na Brian based sa statement nga ginpagwa sa spokesperson sa Iglesia ni Cristo nga si Edwil Zabala. Suno sa iya ginhimo nila ang rally tungod nakita nila ang pagkinahanglan sang isa ka panawagan agud makakuha sang atensyon sang mga politiko. Wala sila may pangalanan nga specific nga politiko kay tungod sa suno sa iya kung sino ang maiguan lang sang ilang nga panawagan. Ang importante suno sa ila ang paghiliusa kag kahilwayan o kon unity and peace. No, unity naman gyapon. So Yes. they're not alluding to any politician. Meaning to say, bato-bato sa langit, ano? Matamaan, wag magalit, do mo abina. Yes, exactly. Amo gid ina ang iya ginhambal kay na Action Brian kung sino lang ang maiguan. Kaya ang katuyuan sinisang ilang rally una-una grounded ini siya dito sa una na balang statement kay pagwas ng presidente nga ang pag-impeach kay Vice President Sara hindi man makabulig sa pungsod. So daragid ina sila nagabase umpisa daragid gin ground ang ilang rally and then subong no in general ang ginapagwa nila nga ining rally para ini sa para i-call out ang ipanawagan. ang atensyon sang mga politiko nga unahon ang mga problema sa pungsod kaya amo ining kinahanglan sang Pilipino hindi lang sang Iglesia ni Cristo suno sa iya. Okay. So kung i-trace abi nato ni no, ang nationwide rally for peace nga ni pwede ini naton maangot sa mga nagakaranabo sa national nga level ining away sang pamilya Marcos Duterte. Well, not specifically ginabi pamilya, no, but the squabble between President Bongbong Marcos, ang pagbira sa iya sang pamilya Duterte, kag ang plano subong nga ipa-impeach, no, si Vice President Sara Duterte. There seems to be a connection, Drea Lean. Yes. Okay. What else do we know? So far Action Brian amo lang man to nga gapanindugan gid sila nga hindi ini siya political kundi para sa Pilipinas. Oo. Was there anything nga ginambal niya gid abi no? What exactly prompted them? Ano gid ang rason nga nagpatawag ini sila? Are they alarmed sa
Is it really because of the impeachment? Tamo na, hindi. Unang-una action Brian, dara gina nila ground ang Oo. ilang rally nga ini. Pero ang ila subong nga ginataw ang tumod no nga nagakaalarma sila sang pagkawatak-watak sa Pilipinas kay suno sa iya isa lang ang Pilipinas kaga kinahanglan nga hiliusa o kung mag-unite ang mga Pilipino kaga hindi mag-watak-watak bala. Okay. So, this is basically, gahamba lang sila ngayon tatinyo na, ano? Unahon naton sila mga pressing problems ang Pilipinas, untaton ang pamulitika, doon bina. Yes. No, alright. So, may mga, may nakitaan ka mo itong mga notable personalities nga nagtambong dito. At sa sentro, gid sa Quirino Grandstand, may ara. Mga nagkaradto dito nga mga opisyales, sabi, or what not, may ara, wala. So far, Action Brian, ang mga nagkakakita naton, iban nga mga pare sa nga iban nga relihiyon. No? May ara? Yes, So, kaya... this is not purely Iglesia ni Cristo? In the Action Brian, may ara gani sila mga gina-feature nga mga iban nga pare sa iban nga relihiyon nga gina-showcase Manila nga nagapasalamat sila nga ginsuportahan sang iban man nga relihiyon kay tungod nga ining ila nga kausa suno sa ila hindi lang ini para sa Iglesia ni Cristo kundi sa bug-os nga Pilipinas. So, other religious groups were also present? Yes. Oo. Alalay ka, no? May mga example sila da. May ginpanglawag sila kagina kung ano pagid nga mga religious groups nga nagrupod. Ang so far ang sa information naton Action Brian, Katoliko, May iban nga mga Katoliko, ho. may mga pare sila nga sa nga gina-showcase no sa ilang page kag makita taman Action Brian sa crowd kalabanan nakaputi pero may iban man nga wala nakaputi. Okay. So posible nga ato lain nga relihiyon, yes. Sa mga usually na basta rally ganun may mga placards gina. No? Ano makita ano mga nagpangmutang to nga mga placards kagay na. So far Action Brian, ang majority dito is unity gid una-una. Kag ang iban to gani lawago naton Ario. Sige, may mga examples no. Yes. Una, bayan ang asikasuhin, hindi sariling mithiin. Okay. Mayari pagidari nga problema'y lutasin, huwag palakihin. Amo na Action Brian. Okay. Kaya isa pagid ay Sino ayan ang ginapaiguan sina no presto ang hambal mo ginang ano to problema ang unahin. Ano to? Problema'y lutasin, huwag palakihin. Okay. So sa punto taking the position abisang administrasyon anong dating ayan naman napalabtikan kami ni Nansuglano ning problema ginapadako namon wala namon gina-resolve no. I'm not sure how the administration would take this. Pero ting pasugtan Manila ni ba? In fact the Marcos administration are very open ni sila no sa what the exercise man mo sa kinamatarong ni sang Iglesia ni Cristo mo leyan. Yes. Kag hugot gidabi ang panindugan nila Action Brian nga wala gid sila sang specific nga politiko nga ginaapinan o ginasuportaran kundi kung sino lang kuno ang maiguan. Alright. Well, that's about it. Tapos na ni. This is only a one-day rally, no, Leanne? Yes, kaga tatlo tanan ang nangin location sang rally Action Brian sa bugos nga Pilipinas. Quirino Grandstand? Lakip diri ang Quirino Grandstand sa Manila, Iloilo Freedom Grandstand sa Iloilo City, Don Pedro Vicente Park sa Puerto Princesa, Palawan, Plaza Divisoria, Cagayan de Oro City, San Pedro Square, Davao City, Sawangan Park, Legazpi City, Ormoc City, Plaza, Leyte, Pagadian City proper, Zamboanga del Sur, South Road Properties Ground sa Cebu City, Sports Complex, Ilagan City, Isabela, Butuan Sports Complex. Butuan? Sa Agusan del Norte. That's 12? That's only 11. Action Brian. So far kaya amo lang nang ilagi na feature sa ilang rally ginatry naton nga kuwaon gid ang tanan nga areas. Yes. Pero covered yun naman to mga mayor nga mga lugar diri sa Pilipinas. Yes. Davao, Cebu, Iloilo, Manila. Yes, both Luzon, Visayas, Mindanao may mga areas gid. Alright, and 1.8 million members. Alright, salamat Leanne. Alayon sa Iloilo Action Radio.
There you go, no? Action Layan Alayon from the News Center. Just to get backgrounders no, on the nationwide rally for peace sang Iglesia ni Cristo. Apparently, hindi lang gali ni mga INC, no, Action Journey, but iban pagid ko no sila nga mga religious groups also attended the rally for peace. Now, ang panawagan gali sinadre ba no is this, untaton ining mga political squabbles. Why man sila kuno maginapinan? Although, istoryahan ta na karon, no? Kay sino-ayhan mas pabor ini. Insinihan taman kuno nung sitwasyon, di ba? There is a rift, may away Marcos Duterte. So i-plastar ta na karon, no? Kay sino-ayhan mas pabor ni, no? Ang rally sang INC, is it pro Duterte o kon mas pabor abi ni para sa mga Marcos? Although madamo no, mixed reactions na di Action Journey. May gabiban sa gabang ano man yabi ani sang mga relihiyon ni man nga naghinagip pa kuno ka meter sa politika. You see, this is a contentious issue. No? Kiti ang iban sa no, naghambal that may separation of church and state man kita kuno mo. But well, pwede man naton. Some are also arguing that on one hand, ining relihiyon abi Action Journey, makahatag abi ini siyang ginatawag naton sining moral guidance, no? Sa aton sining mga pumuluyo. Makatag man sang ethical principles. Kung grounded bala kung kisa sa relihiyon ang aton sining panimuot bala, no? So, it serves as a moral compass para at least kung grounded sa relihiyon bla, ang aton sining nga panimuot sa values nga ginatudlo abi sa isa ka relihiyon sa aton, mas makahatag sa aton sining isang somehow, no? At least daw pwede ta naton sinamabang nga dumaayo man bla sining nga direksyon. May moral framework ka ba nga ginatawag based on religion. Although ting iban sila nagambal man niya nga dapat hindi iya meter no ang simbahan or whatever religious group no sa politika. Bara mo ti damo iya nga dan sa mga supporters siya, damo iya sa mga miyembro no sang mga particular abi sila nga mga religious groups that kung ano yung ginahambal sang liderato sa particular nga grupo nga namo ginibel Action Journey bla. Other those makabig-abi naton sini as extremists, no? Nga kuno nung hambalya sa amo nga particular sining religious group amo ginaya tanan-tanan. Anyway, buyan ta lang pila naton sila ka commercial loads, no? Pagbalik naton, we'll check on aksyon na Maya Kayla Tingzon, no? Para maplastan naton kung ano ang nagkaranabo naman yan, no? Sa Iloilo Freedom Grandstand. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. By the way, no, dagdag kaalaman gali sa aton sa matag para mati. Ini ba kita sa Pilipinas, we are a democracy, no? Demokrasiya kita yan, no? May ara man ginatawag a system of government, no? Nga ang nagadumala i Action Journey, mga pare, no? And they rule in the name of God, no? So ang tawag sa sistema sa panggobyerno nga na is theocracy. No? Amo na yung ginatawag nila sini of theocracy, no? So pwede naton may himplo sina sang isa ka theocracy abi is Iran, no? Vatican, and kung hindi kita magsala, Saudi Arabia. A system of government where a priest or priests rule in the name of God or a God. A theocracy, gali tawag nila siya, no? Oras tala, 7:21. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world. Mas saboroso nga lutong Pinoy. Sa Bugoy Seafood Restaurant. Good food. Best view.
clean and green at Bugoy Seafood Restaurant. Located at Coastal Road, Barangay Bitoon, Haro, Iloilo City. For reservation, contact 0961-204-1072 or 0915-391-6222. Bugoy Seafood Restaurant. Tilawi ang subong nga Enero, liwat nga magalinagumba ang mga drums. Makita ang maduagon nga mga costumes. Masaksihan ang performance sang mga tribo. Kag magapakita sang debosyon kay Senyor Santo Niño. Oras na alas 7:24. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Balik sa aton nga pangalagad. This time i-check na to, no? Aton sila nga patrol with Aksyon Maria Kayla Tingzon. Walk us through, no? Aksyon Kayla, ano ang sitwasyon, ano kada mong tao agigirinotok ged, Aksyon Kayla? Naglabot sa 13,013 mil ang mga tao nga nag-attend sa National Rally for Peace sang Iglesia ni Cristo sa Freedom Grandstand. Ang 13,000 ni katawo, Action Brian, alin ni sila sa bilog nga panay. This is an estimate, Aksyon Kayla. Di ni halin ang numero? Sa Iglesia, sir. Action Brian. Alright. So halin man, gin-announce na, ginlawag ni dito kagay na, 13,000 taran? Yes, base sa data. Alright. Pero wait, karon ipamangkot naman yan, no, sa kapulisan if they do have an assessment pa na, no? Kung pilayang ila sining estimate number of attendees, no, sa rally. Based on the data, what do you mean? Ano, may attendance checking or something, Action Kayla? Kay may nakuha ang news team, Action Brian, nga amo na ma-record sang city government. So, halin ni sa city government o halin sa Iglesia ni Cristo? Sa city government ang data, Action Brian, naton nga nakuha. Abi ko sa siling mo sa INC. Ang mga nag-attend, Action Brian. Ano man? 13,000 ang estimated crowd nga nag-attend nga mga miyembro sang Iglesia ni Cristo sa National Rally for Peace. Amo gani, ang 13,000 nga na, where did that data come from? The Iloilo City Government or did that data come from the Iglesia ni Cristo, Action Kayla? Sa aton din nga news team nga nakuha, Action Brian, sa Iloilo City Government. Okay. So halin niya sa syudad nga numero? Yes. Alright. So, anong plastada dito kagay na sa Iloilo Freedom Grandstand? Halog man ang 13 mil o kung gutok? Gugutok sila dito sa area na, no? Nag-aalalawas sa bleachers sang Freedom Grandstand, Action Brian, labot sa Drilon Bridge ang mga miyembro, nagatindog na lang gani kiti wala na mapungkuan kay nag-aalalawas ang mga tao sa bleachers. Oo. Hasta din man, kaya I'm trying to visualize no, what 13,000 look like, no, Action Kayla. So, halin abi sa inang sa tubang gidya no, sang Freedom Grandstand, hasta din ang tao kagay naman na mamag 13,000 black damo, Action Kayla. Stretch sang Muliluni halin sa Drilon
Bridge kag pakadto sa Freedom Grandstand. Magambay ka Drilon Bridge inang taytay nga naga-connect dalin sa Mulye patabok dito sa Lapos da sa ang Lapos mo na dira sa may Puerto Halin at Aksyon Kayla. Yes. Okay. Action Brian, ang na-mention takaina nga 13,000 is iya ka Iloilo City Government. So initial pa lang ato nga assessment pero base naman niya sa monitoring isang Iloilo City Police Office naglabot sa 18,000 ang nagtambong. Alright. So I'm not sure kung which one is more accurate, no? Sa police 18,000. Sa Yes. city government 13,000 lang. Basi lain yung time period sang ila si namin ko no, basing yan yung city government data tulo temprano kag mas later sang ila City Police Office Action Kayla. Yes. All right. So those are the datas no halin sa syudad kag halin sa aton sa nga kapulisan. We want to paint a picture bala no. So halin dito sa Drilon Bridge asin inang gagrinotok ged halin sa Drilon Bridge hasta na sa Freedom Grandstand. Yes, may iban man Action Brian nga sa kilid na sang posmo nga opisina naga tiner Di na. sa daan nga Bureau of Fire. Nga Sa office- tupad sang opisina sang congresswoman. Yes, Okay. may iban nga sa lapit na sa Sunburst Park naga tiner. O, kung galing ikon dito, kamo hindi na kamo sila kabati, ako na nung ginhambal dito sa Freedom, eh? Ation, tama na Action Brian kay todo ang ilang nga speakers. Oo, okay. So, amo na kadamo, no, ang tao kagay na. Meaning to say, magamo ng plastada. Antis na sila mag-abot dito, tinatron, may maagi para sa pila ka mga area, sa downtown area, pakadto dito sa Freedom Grandstand, no? Pagkadto nyo to sang hapon, anong naobserbaran ta? Porte pagpugok sang traffic going to the city, Action Kayla? Moderate ang flow sang ang salakyan kay tibukas man ni Action Brian ang dalan is North JM Basa kag ang ginpasiraduhan lang man is ang sa stretch sang Muliluni halin sa may Drilon Bridge ang taytay nga pakadto sa gaangot sa port pakadto sa Freedom Grandstand. Alright. So, medyo masulhay man. Okay, kaya ginagamuno to mo si Action Justice. Ginabanta, kuno mga 1,000 vehicles kuno masulod sa syudad eh. Yes, damo gid man sa lakyan Action Brian didto sa Freedom may mga nagapark, may ara naman iban nga didto naman niya matabok ka sa taytay may ginpang parkingan man sila didto sa lapit na sa puerto. Oh, alright. Ang iban guro nagpatimprano na nga daan kadto to. Wala na nila ginulat kay do mga oras to nagsugod kag ginato mga alas 4. Yes. Actually mga pasado last 3 nag-start ang program sa Manila. So simultaneous man ina ay ang nagagwa ang ginatan-aw to ginapamatian sa mga miyembro is ang kun ano ang nagakatabo sa Manila. Wala ya sang tawo gid bala nga nagahambal nga didto gid sa venue kundi nagatan-aw sila sa LED ginapamatian nila ginatan-aw nila ang ginahambal sa ginahiwat nga program sa Quirino Grandstand sa Manila. Okay. Ang plastada gali sinadira do may ara lang sila gin set up abito nga sounds tapos projector ang gingamit Action Kayla. Yes, LED Action okay. Brian. Alright. So balito naglantaw lang gid sila to. Yes. Yang iban bla nagbiyahe pa ni kuno ang iban kuno mga halin pa sa aklan mo. Oo, Aklan, Capiz, bilog na panay Action Brian including Guimaras. Dayaw kami ni sa mga membro sa Iglesia ni Cristo no because they're really one for the cause bala no. Kay kung may mga kaparyosi bisan kay bala mo no. Kung manghaling ka to sa aklan kag kung i-project man lang siya sa isa ka daw LED screen, I mean, you can watch that on social media, hindi ba no? But one with the cause, bisan nalin pa sa aklan, ang biyahe gid ya to be present sa multi show of force man mo Action Kayla. Yes. Oh, inang hugot ya bala no ang pagsuporta bla. Alright, now diri kita no Action Kayla. Ang iban nga nagkadto to, were they aware kung anong kausa, what it was, kung para sa ano, ang ginpatawag siya nga rally for peace? Yes, nakahibalo ang iban
sang rason sang kausa kung nga may ginhiwat nga National Rally for Peace. Ang iban, pero ang iban niya. Ang iban wala nakahibalo o kung nagkadto sila para nga maintindihan kag para nga makapamati sang panawagan kag kausa sang paghimo sang National Rally for Peace. Alright. So, ang iba niya balaan na nila, okay, ining rally nga para sa amunay mo to muna. Ang iba niya nagkatuto para mabatian kung para sa anong rally. Yes. Alright, imagine, no, biyahe kayo mga ibibutang tabi, no, alin sa Aklan, alin sa Capiz, no, to find out, no, what the rally is for, Action Kayla. Yes, Action Brian. Alright. Why man abi sa naton sila ba no, pamangkot man kita, no? Why man sila ginobligar nga mag-attend? Voluntaryo ang ilang nga pagkadto. Alright. Walk us through, no? What exactly kagina gininitialan kita no ni Action Layan, alayon kung anong mga ginpanghambal abi no throughout the Rally for Peace, no? Ang ila sini panindugan may kangtanan sa impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte mo na, no? Anong mga nabatian mo to kagina? Mga highlights sabi, no? During the Rally for Peace, Action Kayla? Ginpanawagan sa Rally for Peace nga mas madamo sang dapat hatagan solusyon nga problema sa pungsod kaysa ang pagtutok sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kaangot ini Action Brian sa statement man ni President Ferdinand Marcos Jr. O ginasuportaran sang mga miyembro sang Iglesia ni Cristo ang panawagan ni sang Pangulo nga mas madamo sang dapat unahon nga mga problema nga masolusyonan nga mas importante kaysa sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Alright, that's one, no? Kagina siling naton, no? Iplastar ta, no? Kung ano man dinayan mas pabor ini, no? Is this going to be in favor for Vice President Sara Duterte? Or is this going to be in favor kay President Bongbong Marcos, no? Now, sa una nga sa ginhambal mo, Action Kayla, this is going to be, sa maong ginhambal sang Iglesia ni Cristo, nagaupod sila sa parawagan ni President Marcos, nung gali ko madumduman nyo para balabanwa, no? President Marcos, sa ligad tuig nagambal niya sa mga ninyo na pagpa-impeach. According to the President, Vice President Sara Duterte is irrelevant. Ano yung pag-usiki chimpoy kamukha onda? And to that tune, ang inambal ni President Marcos no last year, may kangtanan sa pag-impeach kay Vice President Sara Duterte. So, amo man ang ginaugyunan sang Iglesia ni Cristo or basically ang essence nga away-way tarikwaon sa pag-impeach kay Vice President Sara Duterte or hindi nila luyag nga i-impeach si Vice President Sara Duterte? Kaundan, gid Action Brian is mas madamo sang mga problema nga kinahanglan hatagan sung solusyon kag hindi mag-focus bala sa pagpa-impeach kay Vice President Sara Duterte kay amo na nga mas madamo sang kinahanglan solbaron kag ginatindugan nila nagapati sila sa pahayag sang Pangulo. Alright. So, pabor niya, no? Bisan pa paano ni sa Vice Presidente magamos na? Yes. Oo. Mayara sila specific nga problema sa Pilipinas that they want the government, no, to address, Action Kayla. Wala man sila sang specific gid nga ginlawag Action Brian, pero ang ila nga ginapanawagan is luyag nila ihambal sa mga mamalida sa pungsod, mga nagdumala sa pungsod nga mangin masulhay, matalunsay lang nga pagdumala ang ila nga luyag. Okay. Tilawig ni mo, di ba? Alas 4 sila ng sugod. Yes. Ano na sila matapos? Natapos kagay na? Mga alas 5:30. 5:30, so that's about an hour and a half. Yes. Asin amulang ginambal to? Oo, kag may mga may mga linya or Bible scriptures nga ginapang hambal nga angot man diri. So the gist of this prayer rally is about the impeachment complaint against or impeachment complaints against the Vice President? Yes, kag ang panawagan nga
sakripisyo bala, personal nga sakripisyo kun hindi personal nga gusto kay damo sang problema nga nagakinahanglan hatagan sang solusyon. Bara mo, sometimes, no, you also have to read between the lines bala, no? Pero is nasambal mo subong nga sakripisyo para sa pungsod, hindi lang para sa gusto. Yes, Action Brian. Sino yan ginatumod sila? Kay sino gusto ang ginanamin sila dire? Wala sila sang may gintumod pero ang kabugosan na bisang ila ni nga speech ng ilang nga programa, mga opisyal sang gobyerno ang ginapaalintunan. Yes, wala sila may ginamuno, but definitely they are inang konsaton pa may ginapalabtikan so gilanon la. Yes. Oo, ano pagit? Dapat kin-observers kita mo sa mga kapariyo sinibala because some people tanda man ng iban mo mag-frame sang ila sini nga mga tinaga production journey. You see sometimes people are very hindi mo bala ma-sense ang sarcasm. Kabalo bala magtago bala. Yeah? Pero kung matanda kaya sa pag-analisar kag if you know how to read between the lines mabalaan mo bala nga ops dali lang gid do may ginapalabtik ka na do ginapalabtik ka niya so gilano na. Yeah? So sometimes it would appear as a very innocent nga line pero may buot silingon na gali bala. So kita no in our daily lives dapat gina-develop tama na. Nga aton sining nga skill if we can call it a skill no sa pagbasa no sa mga katulad sini bala no nga mga tinaga sa mga katulad sini nga mga lines. Dapat kabalo lang gid do na insulto yan ako tuaw. What else? Ano pa na nabatian ta to kagay na? Nga unahon ang insakto hindi ang partido. No, mga muna, ano but silingon sina? O mga unahon ang insakto hindi ang partido. Yes, the mga cryptic message, Action Brian. Riddles bala no that you have to solve. And what else? Kaya raman nga unity na imbis nga unity ang nagakatabo subong disunity na kuno. Okay. Well, which is true. Insakto man. Yes, so amo na Action Brian. Amo naman nabutang to sa placards. O ari basahon tabala mga nakabutang man sa placards kaina. Ari check ta di Action Brian ang nakabutang sa mga placards damo abito kaina mo. Ari magkaisa huwag mang-isa. Bayan ang asikasuhin, hindi sariling mithiin. Anong isa na, no? Inang magkaisa, wag mang-isa. Yes. Ano but silingon siya naman? Magkaisa, unity, magkaisa, matingob agbe, mang-isa, wag mang-isa. So, hindi ba lamang... Manginto? Hindi ba lang do gapang lamang, kabala, gapang... Ano ba sa hiligay? Kapangabansi, no? Oo, do ginabansihan mo, ya balang iban, do ginapang bilin, nagapamilin, ka nagapamaya. Kaya, you can also, you see, very cryptic, no? Because magambal ka, naisa na ko doon, naisahan niya ko ba? Inang daw, namarutan niya ka ba? Doon mo na, doon mo nang dating sa kon, Oo, mga dugin nag-take advantage, saya na dugin lamangan niya, kaginabawan niya ka. Oo, okay. Ay ara man, problema'y lutasin, huwag palakihin. Serbisyo, huwag sariling benepisyo. Isa pa gid na. O may ara man nga INC is for unity. Ang kutob sa napangkita takay na Action Brian nga nakasulat sa ila mga placards. Ang tanan-tanan nga ato dito kag in Action Kyla, were they all in agreement? I mean, ang mga membro ba lang nga nag-attend dito, no? Were they all in unison abi, no, sa panawagan? Bala mo kung kisa ba si may mga ano man yaman? Daw mo na bla? Mga wala bala gadi sa agree bala? Yes, kutob sa nakapamangkutan naton, ginatindugan nila ang panawagan sang Iglesia ni Cristo, kagang ila man nga pagkadto, voluntaryo. All right. So they were all in agreement no sa panawagan, although again no try to read between the lines ba? Isa pa no. We are approaching the elections Action Journey.
with this already very open stand sang Iglesia ni Cristo, no, aksyon na Kayla, nga pagpamatok sa pag-impeach kay Vice President Sara Duterte. Makapamangkot ka, no? You will wonder kung ano ay hanang matabo sa impeachment complaints kay nga. Ang estimate to kagina sa report ni Action Leyan is 1.8 million nationwide ang nagtambong sa mga rally nga standing in unison sa pagpamatok sa pagpa-impeach kay Vice President Sara Duterte. Amo na balambal ko sa inyo bara kagina banwan yo. You know, this could be something very innocent, no? Nga rally for peace, but it could also be a show of force. Now, imagine 1.8 million strong voters, sabi kung presuming nga botante to tanan-tanan, no? Naghambal nga hindi nyo pag-impeach si Vice President Sara Duterte, damo kita isang iban pa sila nga problema. Na sinuayhan sina din may isog, nga padayunon pa ni be? Man insinihon naton sinin, no? Basic instinct action journey of a politician is political preservation. Hindi ko makita mo din, hindi mo gito yaw. Kung mag-meterabi ko rin karon kasi I might not be able to, no, preserve myself in politics. Show of force niya mo. Anyway, Action Kayla, anything more to add, Action Kayla? So, bukas naman Action Brian ang dalanon dito sa ang dalan sa Mulye kay natapos na ang program kanila ni nga permit gani 6 a.m. until 6 p.m. Yeah. Pero mo to nga 5:30 natapos na kag ginpaubos lang ang mga salakyan, ang mga tawo wa didto sa venue kag ginbuksan naman balik na sa usual ang ruta sang mga salakyan. All right, Action Kayla. Maria Kayla Tingzon sa Iloilo, Action Radio. Rabay tayo sa atron sila matagpalamati, no, para sa mga mahilig mag-inom sang kape. Meron kita Santon Plus Coffee, mix sa healthy nga klase sang kape. This is a caffeine-free coffee. Himo ini sa kombinasyon sang herbs, mangosteen kag soya. Ang Santon Plus Coffee Mix nagaserbe bilang antioxidant nga nagaburig away sa harmful cells nga nagatuga sa balatian. Katimbang nato ng Santon Plus Coffee Mix sa pag-boost sang brain's cognitive functioning. Rason nga nagahina ang memory loss, meaning to say hindi ka basta-basta mangin malipaton. Bangod caffeine-free coffee ini siya, nagabulig man sa pagpakalma sang aton sa nga nervous system. Kung may pamangkot, contact lang 0917-778-7200. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. La 7:45. Balikan ta lang to, no? Sa mao ining rally for peace gani. Amo to bala siling naton kagyan. This may actually be something very innocent, Action Journey. Damo gyud man problema ang Pilipinas. Tapos duga kinaramutsing tabla. In fact, we would even dare say nga daw wala kita balay Action Journey sang clear direction. No? Sa panahon ni Pinoy, former President Aquino, makambal ka ba okay? Ang ginalagas, the pursuit is economic stability. No? Dumabi na. Ano mapwede ka ba okay? Kahit na time na nag-stabilize kayo man ekonomiya, mo. Okay, amuning pursuit sang Aquino administration, ang bata ba na natumod naton plus Pinoy. Sa panahon ni Digong, makambal ka ba okay? Ang direksyon ni Duterte is anti-illegal drugs and criminality. May direksyon. No? Makita mo man, di ba naghulag? Marcos, ano? Ayuda? No, we were, in fact, very, very critical as well, no, sa Duterte administration. And we're simply being critical today. No? Ano, wow? Kunti lang toan yun, ibala, no? A religious group nga may 1.8 million, according to the latest data, pila na subong 2 million na. 1 point pila? No, dali lang gid. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. 2.8 million gali, hindi 1.8. Baw. So hindi gali
area 1.8 million but rather 2.8 million strong. Imagine, 2.8 million strong nationwide. Nagambangin din yung pag-impeach si Vice President Sara Duterte because we have mas damo kita ko ng pressing concerns. Imagine being a senator, isa ka senador subong nga nagapapili sa 2022 at 24 midterm election or 2025 midterm elections. Kung makalabot ang articles of impeachment sa Senate, mambal kayan nga impeach na siya? Ya? Kung isa ikaw, no, butang lang ato na, no, for example, kung makalabot ang articles of impeachment sa level sang Senate, sang Senado, bala mo, sa mga representante, I'm not sure kung anong dating Senado because pwede man sila makamba. 2.8 million nga na, ilapta-lapta man na. Hindi ba? Basta mambal silang, dito sa akong distrito, jutay man lang to, manabla. Pero kung senador kaya, you would need nationwide votes. Di ko makalabot ang articles of impeachment dito sa Senado, kagapadalagan ka sa midterm election sining nga tuig, mambal kayan sining i-impeach si Sara. Di ba si dulang ka 2.8? Presuming that the 2.8 million are all registered voters, no? Tiyan mo ganun siling natin, isa sa mga mayor nga mga instincts ni sa mga politiko is political preservation. Salbamibla. And sometimes, no, and well, more often than not, basta ganun self-preservation, na ang principles niya banwa means little over political preservation. Believe it or not, no? And I'm pretty sure you would believe it. Damo iya sang nagbaligya na sang ila sini nga prinsipyo para mabuhi lang yung politika. Bisan hindi na insakto ka gusto, but that would ensure political stability, political survival. Ngayon, natapak-tapakan, ginalasa-lasa nilang ila sining prinsipyo. Oras na sabong las 7:50. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Tilawi certified. ang ginpanamit kag mas saboroso nga lutong Pinoy. Sa Bugoy Seafood Restaurant. Good food. Best view. Clean and green at Bugoy Seafood Restaurant. Located at Coastal Road, Barangay Bitoon, Haro, Iloilo City. For reservation, contact 0961-204-1072 or 0915-391-6222. Bugoy Seafood Restaurant. Tilawi ang ginpanamit kag mas saboroso nga lutong Pinoy. Sa Bugoy Seafood Restaurant. Good food. Best view. Clean and green at Bugoy Seafood Restaurant.
located at Coastal Road, Barangay Bitoon, Haro, Iloilo City. For reservation, contact 0961-204-1072 or 0915-391-6222. Bugos Seafood Restaurant. Tilawi ang sa Pilipinas, las 7:54. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Balik dire sa aton nga pagpangalaga. Rupod nato no, sa piyak kalinya, we have Police Major Sheila May Sangrines, the spokesperson sang Iloilo City Police Office. Major Sangrines, good evening. Live sa Action Radio si Brian. Action Bri, good evening. Good evening sa tanan naton yung mga ka-aksyon. Salamat for the time, Major Sangrines. Nawag kami, Major, no? May kang tanan is nationwide rally for peace ang Iglesia ni Cristo. Confirmed, Major Sangrines, nga estimate numbers nga nagtambong dito, mga 18,000 tanan, Major Sangrines? Based sa aton nga monitoring iya sa bahin sang kapulisan sa aton operation center, ang na-note naton nga pinakamataas nga estimate naton nga crowd sa mga banda alas 3 kagina, nga ang estimate ta didto ya kabiligan nga mga nagpartisipar isa naglabot sa 18,000. But as early as 6 o'clock kagina sang aga, nagsugod na kita hourly estimate, no? Sang crowd. So nagumpisa kita tansya mga 8,000 lang eh. Then kada oras nagadugang action Bri. Oo. So as early as 6 a.m. kagay na sang aga, may mga nagkaradto na to yung daan, Major Sangrines? Ay kagina kundi dulom-dulom pa. Na kita, no? May deployment na kita. Area security kay ti aga tapagin pang panel man tong area palibot, no, sa ato ni OD na may paneling dito. Then may deployment naman ang mga iba naton nga makaopdanan sa STG security, peace and order and emergency response. So may mga na monitor tato nga dako posibilidad iban sa layo pangabahin sang Panayo kon Gimaras nga nagaamat-amat na dito. So muna gani nga kagina alas 6 pa lang, no, linibo na ang na-estimate natin nga crowd dito. Alright. Kaya iban ko to mga halin pa sa Aklan, halin pa sa Capiz. I would presume also some came from Antique. Yes, so malayo pang inalinan sang iban action Bri, no? Okay. And so far, kumusta nga ton sila nga mama sako-sako man no, because walti agap temprano pa alas 6 pa na kagina. In fact, dulom pa may mga nagkadto na to, no, and all throughout the day aton sila kapulisan ensured, no, the safety of these people, Major Sangrines. Yes, even ang aton city director
Colonel Kim Piligada, no? Dulum-dulum pa kaganalising ko na monitor na naton. Personally, nagkadtugid sa gin-establish naton nga ACP o kon Advanced Command Post. Dito siya personally nag-supervise sang aton mga deployment nga nauna na nga ginpadala naton, no, sa palibot sang area sang venue amuning Iloilo Freedom Grandstand. Okay. Kumusta ton sining assessment, Major Sangrines? Well, bilog nga adlaw, no? Peaceful man ang ilang kahiwatan. Kag nagapasalamat kita nga waigid kita sing may na-record man nga insidente, no? Especially ko na peace and order ang paghahambalaan na action, Brian. Alright. Daw may mga nagkaralipong lang to, no? Perhaps because of the heat kagay na, Major? Yes, dila lang kita may na-confirm kagina sa bahin sang mga katapo sang emergency response naton. Kay kagina na monitor ta na timingan daw may nahulugan to kagina way ta magsala sang speaker and then may naglalain pamatsyag tungod man siguro sa tiyempo kag iban base kun wala man to tinulugan or kung may tinulugan man jutay lang. So pero amo to nga may girespondihan medical pero tiga pasalamat kita nga wala man sing significant na emergency concerns gid kita nga na record kay daw mga minor. Alright. Nautod, no? Major Sangrines, the spokesperson sa Iloilo City Police Office. Dalanggid, okay. Ara, okay. Major Sangrines? Yes, Action Brian, Arena. Alright. So, hasta subong, no? Kay do mga alas 6 ko na mga oras, to mga alas 5:30 pasado na tapos, cleared naman to, dispersed naman ng mga nag-attend, Major Sangrines? Oo, past 5, no? Nagtapos na ang kahiwatan, kagati, ang expected na gani, ang astagid mga alas 6. Pero past 5, halos na clear naman ang lugar kag nagapasalamat kita nga natigayon ang pagmanihar sa amo na kadako linibo nga mga crowd nga wala kita sa mga any untoward incident nga na record or na respondihan. All right. Police Major Sheila May Sangrines. Major, salamat gid sa oras and good evening. Good evening, Action Bray, kag sa liwat. Kapasalamat kita sa tanan-tanan nga mga pumuluyo kag of course special mention man sa pag-coordinate man sa aton, successful nga pag-coordinate man sa aton sang pamunuan sang Iglesia ni Cristo sa siningila nga peace rally mayong gabi. Good evening, Police Major Sheila May Sangrines. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. There you go, a healthy exercise of democracy. Buyanta, no, aton sila nga commercial loads, standby. Oras tayong punto, las 8. Vita D Plus Coffee Mix. Vita D Plus Coffee Mix. Mas ma-enjoy mong pag-inom sa kape paghamot manamit kag syempre may
The numbers don't lie. Number 1 na naman ang Aksyon Radyo Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginkandak sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. Aksyon Radyo Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, Aksyon Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga kaaksyon, madamugit nga salamat. Sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, Aksyon Radio. This is Prince Celo, Chief Marketing Officer sang The Medical City Iloilo kag Board of Director. Radio. Oras na alas 8:06. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Balik diri sa aton sining pangalagad. This time istoryahan ta naman no ang natabo tubal action journey sa Anilaw Pavia Black. Because well, this is something daw damo pa ba sa mga missing links, no? Damo pa ba banwa sa mga paramangkotanon? Ang mga suspects sina dire is at large. In fact, tatlo taran ka mga suspects ang ginalantaw na di mo. Kay may suspect sa sulod sa lakyan upod sa biktima nga pastor nga ginalantaw nga mo gito yung nagtiro, no? O galing kay pagpanaog niya sa lakyan, no? May nagsugat pa yung nakamotor nga may angkas na nga daan action journey. So nagsakay siya sa motor, tatlo sila kabilog. Ginbilin siya sa Dobanga, dabala sa may pagsangaan bla. Sa junction da, antis ka kunalin ka na sa may takas, antis ka magpaliko pakadto to sa may taytay, duro-diretso pakadto sa Anilaw Pavia. Nanaog to kuno ang gunman gid. Nagsakay man sa motorsiklo nga ginbilin sa kilid. This time abi-check nato no si Aksyon Maria Kayla Tingzon. Nanungod ni sa mga pinakaulihi bala no nga investigasyon sang aton sining kapulisan. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. So nagligad gin-try naton sining backtrack no with Aksyon Maria Kayla Tingzon ang mga bagay-bagay sina dire no. Kita nagapati that enable for us to fully understand no sa natabo ni sa pastor
Di dapat sugudan tagid no sa pinakapuno gidla. No? Halin dito sa balay sang pastor sa Quintinsalas. Kay dito gid nagsugod mo. Halin dito sa Quintinsalas nagbiyahe ang pastor pakadto kon tani sa Pavia. No? To be specific, do purok 3 kon tani kunong kadtuan niya sinimo. O galing dito pa lang sa Anilaw, antis pa man ang patyo sang Pavia, tiniro ini siya. Now we have action Maria Kayla Tingzon sa lawat diri sa aton sa nga pangalagad, no? Naplastar na ni ang chronology of events, action Kayla. Yes, action na Brian. Galin si Pastor Douglas Jovera sa Ilabalay. Lasais 23 base na siya sa CCTV footage sa ilang compound sa Quintin Salas Haro. Alright. So ano siling mo? Lasais 20. 23. 6:23 siya nagwa sa balay nila. Yes. So ina santo ang CCTV diin sa balay man mismo? Compound action Brian, lapit na sa Ilabalay. May CCTV nga kung pagwa siya, may makakapture. Ay, okay. So hindi kitaon kung may upod na siya nga dan sa salakyan. Oo. Alright. So 6:23 natabo atong insidente ano oras? Mga 6:30 pasado. 6:23 nagwa siya sa balay, kitaon sa CCTV. So dasig lang biyahe niya magamo. Yes, mga sobra lang 7 minutes. 7 minutes. Tinda sigay lang yun, no? Duro-diretso lang kumagamo sin action. Kaya take note, halin sa Quintinsalas, malabay ka pa takas. Yes. Paglabay mo takas, duro-diretsohon mo na, labay ka da mga ano pagin, mga niya, no? Duro-diretsohon mo pagin na, lapot ka na dito sa intersection C1. Yes, pero ang 6:30 na action Brian, estimate lang na mga dira-dira bilapaw ka 6:30, mga 6:35, 6:38, mga amo na oras na tabo to ang insidente. Okay. Kaya di ba na dito sa may pagsangaan na yun, siling sa pulis, may CCTV footage man sila na secure? Yes. Ano oras to naglabay ko, no? Sa CCTV dito sa pagsangaan? Mga 6:38. La 6:38. O mga dira-dira. At meaning to say, natabo to siya sa Anila o Pavia. Lagpas na mga alas 6:40 pasado na Galing kay ginambas ang pulis sa Action Brian nga may discrepancy bala sa oras ng CCTV nga hindi sa Philippine Standard Time. Hindi accurate ang CCTV footage nga nakaka-capture sa ang paglabay ni Pastor dito sa pagsangaan. Yes. Okay, so mga estimate nila mga oras? Estimate nila mga sa 6:30 mga dira kay ang pagkatabo estimate nila mga 6:38. Okay. Ang sa pagsangaan hindi na yun Hindi sila magatag sa lokasyon. Basta somewhere sa pagsangaan na. Oo, pero kay sa pagsangaan na Action Brian nausoy taman ng dalan sa Taytay may mga CCTV do mga 4 or 3 kabilog. After man sang Taytay may ara man dayon nga mga 4 o kung 3 kabilog questionably padagaling kun diin dang gaandar. Di din nga Taytay na tumod mo man nga kung naling ka sa pagsangaan di ba maliko ka to your left? Yes. Ang pinakauna nga Taytay ang natumod mo? Pareho. Una, kag ikaduha nga Taytay lunsay may mga CCTV sa poste. Oo. O galing kay una nga Taytay na Anilaw na nada, Anilaw Pavia na da, kung sakop pa na da sa pagsangaan. Nalin ka sa takas, siyempre una ang pagsangaan Action Brian. Oo. Ang kaduha, pagsangaan pa man sa pagpamangkot pa. Ang una nga Taytay nga malabyan mo, kung pakadto ka to sa Anilaw, pagsangaan pa. Yes, baling duha ka Taytay Action Brian, pagsangaan pa. Paglampas mo sa ikaduha nga Taytay, Anilaw na. Ay, okay. Amo to sa natabuan to, no? Urunhan man lang to, isang ikaduha nga Taytay, kung dito ka nagapakadto sa direksyon sang plaza? Yes. Oo, so okay mo ng plastada. So ang duha ka mga Taytay, may mga CCTV cameras? Yes. Alright, hindi establisado, galing kung din dayon, no? Ang na-secure sang kapulisan. Oo. Alright. Now, why is this important? Na importante man nga maplastar naton ba, no? Ang inuras bla. Kung ano oras siya nagwa to sa balay, ano oras na tabong insidente, ano oras siya nakalabay dito sa pagsangan. Why? Because we want to establish kung
may ginpunduhan pa kung may ginhapitan pa si Pastor Hover, Action Kayla. Yes, Action Brian. Oo. So estimate sa police la size 23 or kita sa ari sigurado gini. 6:23 nagwa si pastor sa balay. Yes. Okay. Nagwa sa balay si pastor dalay ang salakyan. Mga la size 38 estimate. Oh, natabo ang insidente. Okay. So 6:38 gintiro na siya. Yes. O sa nilaw na niya, nilaw Pavia. So ano ni kalawig no, from that time nga nagwa si pastor sa balay niya to that time nga gintiro siya la 6:38, what's the difference? Anong time gap? Mga 15 minutes, Action Mga Brian. 15 minutos, no? Naglabay siya sa pagsangahan, estimate sa police la 6 ano? Alas 6:30. Mga 6:30. Yes. Okay. So we want to establish ano man, may ginapitan siya, nagdulog pa sa iyan, kung mag-amon sa paglantaw sang police, no, Action Kayla, given the time difference, no, nagwa si pastor, naglabay to sa pagsangaan, la 6:38, so may gintiro na si pastor, no? Anong pagkabig sang police ni man sa time lapse nga ni, Action Kayla? Posible ang along the way may ginpasakay si pastor. Ay ang nagagawa sa ilang investigasyon nga lang syempre ang nagtiro kay pastor nakasakay sa iyang salakyan. Oh, so okay. So gin pick up ni pastor somewhere in Pavia na. Hindi pa na mapatod, Action Brian, kundi in Lagi ko ng taon ta, no? or Pavia, or okay. Pavia. So may posibilidad nga ba dito man sa takas? Yes. Alright. So, pero anong paglantaw sa otoridad? Is this someone tinatuloy kung gin-pick up ya, kilala niya mo na? Oo, ginalantaw sa ang otoridad nga kilala niya. Kilala ni pastor nga nakaschedule nga mag-upod sa iya pakadto dito sa Purok 3? Kaya ba lang yan ni destinasyon kung tani, Purok 3 Pavia, Action Kayla? Yes. O hindi pa mapatod, Action Brian, kung updon niya gidman pa pakadto sa Purok 3, hindi pa maka-confirm bala ang pulis, pero ang ila nga ginalantaw is kilala ni pastor, amo na aging pasakay niya. Oo. Okay. What else do we know? O amo na subong, Action na Brian, ang sa pag-imbestigar sang pulis, kag regarding naman niya, dito bala sa naghapit nga motorsiklo kay sa suspect nga nagwa sa lakyan ni pastor, duha ato gali kabilog ang sakay nga nga daan. Alin sa direksyon sang Banwa, sang Pavia, bali sugata siya sa salakyan ni pastor. Inhapit to sang motorsiklo nga may duha ka sakay, ang ginatudlo nga gunman nga nagwa halin sa salakyan ni pastor, so bali tatlo sila nga sakay sang motorsiklo, exit direksyon pakadto sa pagsangaan. Tapos nanaog ditong gunman. Pagkatapos, assuming nga ang gunman tong nanaog, iti siya sa pinakapunta nga nagapungko, pag-abot sa junction, nanaog ang gunman, nagdiretsyon naman niya pawala direksyon sang Tigom, Pavia, ang motorsiklo nga naghapit sa gunman, sakay to ang driver kag ang angkas. Gunman nagpanaog, nagliko or naglakat patoo, may tapos wala lang dugay, mapila lang ka minutos, naglusot liwat ang gunman, sakay na siya sang isa ka motorsiklo, kag pakadto man siya sa direksyon sang Tigom, Pavia. Bali nagsunod siya sa direksyon sang motorsiklo nga nagsugat sa iya. Nagapasto siya? Oo. Budlay na dabi, i-trace kung ninpigit sa naglapos, na kay lusot-lusot na nga dan karsada sinada mo? Yes, so far amo nang pinakaulihin naton nga update sa kapulisan sa last sighting sa mga suspects. Yeah, damo ka na dalutsan Banwa mo kay kung pamilyar ka mo da sa lugar, may lapos pa gani na pakadto sa lanit. May lapos Santa Barbara, pwede ka man diretso pakadto Liganes. Yes, Action Brian. Alright. Now, dadiri kita bi sa anggulo, no? Sa nagligan, no, nakapagwa naman statement ng police, ginarule out na nila kuno ang low chance na ang anggulo
nga hold up kay duway man kuno may nadula to Aksyon Kayla. Yes, ang ginalantaw subong nga anggulo sang kapulisan Aksyon Bayan amo na ang tatlo ni kaanggulo. No. Robbery, hold up nga ruled out na. So duha na lang. Duha na lang. Third party pero manubo ang tsansa kag networking nga amo ni subong ang kundi naga-focus ang investigasyon sang kapulisan. Ini halini sa police Aksyon Kayla ha. Yes. Kay baran mo ining duha ka mga anggulo nga natumod mo, these are dapat ma-expound nila ni no presta magambal ka third party no but silingon sina. Amo na nga may unfair man nimo, you know, unfair ni para kay sa pastor kag ti natural sa saway eh. Yes. So what exactly do they mean magambal sila third party? May iban nga bido affair do mo nang nagagawa ko magsiling ang So, no, sa police, interpretation sa third party. Oo. How did they come up with this tanggol, Aksyon Kayla? Mula nang ginalantaw nila nga anggulo Aksyon Brian pero subject for verification pero sa subong nubo na ang posibilidad. No? They issue a statement say nga tatlo ni mambal sila bing basi hold up, basi may third party kag basi networking ni. Bara mo may negative ni nga mga epekto manudumdumon sang tao na may third party, may affair, may amo na. Hindi bala? Not unless until nga may nga inang mapadalman la. Kung tani, ang mga certain angles sila diri sa natabo kay pastor. Hindi tani anay bala pag ihambal no, but now that they already opened the doors sa amuning anggulo ti damo-damo na ni maupod nga mga paramangkotanon sina dira mo Aksyon Kayla. Is there anything that would give the police a reason to consider this as an angle Aksyon Kayla? Okay na lakip ni nila sa anggulo Aksyon Bayan. Hindi amo niyo. Mayara sang rason para sa pulis nga ikabig ining anggulungan may ginauyatan abi sila any information whatsoever to consider this as an angle? Lagid nila gin-expound mo ang amo ni nga anggulo. Hold up yati natural no, something the obvious bla dili basi hold up gin man bla. It is something that you would think of immediately, hindi bala? Sa natabo to kay paso nang daw paminsaron mo gid man bla almost immediate ba si hold up? No? Pero third party, this is something pastor ang ginpatay, Pila na edad ni pastor? 64. 64. So daw last bala, do hindi mo siya bala madumduman immediately nga klase sinisang anggulo Aksyon Kayla. So there must be a reason for authorities to include this bilang isa nila kaanggulo. Yes. Pero hindi nila ma-expound. Oo. Which makes it more unfair. Hindi ba? Ma-unfair man ito sa pamilya. Kaya dapat kung tari gin-expound nila, gin plastar nila, bala kung nga aging kabig nila ni bilang anggulo. Yes, Aksyon Brian. Otherwise, pagwa nyo lang and you leave it to the people to what? Imagine kung anong plastada. Na may kuntani kung gin-plastar nila Ikatatlo is what? Networking. Networking. Ano po silingon sang networking man? Online nga, ang ginhambal abi Aksyon Brian, may online product trading. Ano na siya? Sorry, hindi kami balo ng online product trading man? Kay pagin pamangkot akong ni klase nga networking bala Aksyon na Brian, wala gin-expound sang pulis amo lang nang ginhatag nga do online virtual product trading. Bali online ang networking nga ginalantaw nila. Virtual product trading. Yes. Ano na siya? Gin-search tabala Aksyon Brian ang virtual product trading ang nagagwa sa online games. Online games? Yes. Wala gin-expound sang pulis mo kung ano klase networking pero online. Di ba mong ginapaminsar kuya bala nga networking pero yung una bala nga ang pyramid scheme bla? Yes. Ano na siya? Virtual product trading. Ano na siya? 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 Ano na siya?
Oo. Balaan mo mga momo na sa una. Yes. Mang-hire ka to, doon mo na bla, tapos bayad sila sa imo, tapos mang-hire man to sila, tapos bayadan man sila. Di ba may amo na sa una, no? Nga klase networking. Yes, Action Brian. Area virtual product trading. Oo. We do not know what this is. Is this something makapapatay sa isang tao, abe? Di lang ta sigurado kung anong extent abis ang iyan ning involvement sa networking. Apparently, doon ka confused pagid kita, no? Mag-amo sini ang plastada. No? Hindi man ma-explikar sa pulis. Hindi sila mag-expound. Tiyan, mahaom lang kita sinade. Nambal siya nga ti, why does it concern you? Well, muna ginambal natin siniban mo permibla. These are life lessons mo action journey. No? Mga leksyon niya mo. Para matunan taman ng tanan-tanan siya nga mapulot ang mga leksyon sa mga kapariyo siya nga mga balita. Aki kumbalatay, may mga tao gali that would that are inclined to kill bangod sa virtual product trading. If only we know what that means. Iti wait takbalo ko na nun mo. Wait balos Google. Ari Action Brian sa latest nga update galisang pavia police online transaction sa kwarta kag investments. Online transaction sa kwarta? Yes, pero gina-validate pa ang iban nga detalye. That is something very, very, very general. Yes, amo masagyapon. Ariyo, online transaction, kwarta. Yes. Anong produkto? Di pa ma-explicar sa pulis kay gina-validate pa nila. Kaya pwede ka man kabakal dulce mo gamit online subong mo? Oo. Pwede ka man kabakal nail cutter? Yes. So anong ginabaligya? Ano gabakal si pastor or gabaligya? Investment, kwarta, Action Brian. Aga invest? Oo. On what? Amo na ang gina-validate. Alright. Ano ka budlay bala ni amo na basang pulis? Yes. Paano nila mabalaan nga naga-online trading si pastor kung why man sila kabalo kung anong ginapa-invest? Oo, okay. I mean, try to imagine this, bra, no? Paano sila nakalabot? Ay, ga-online trading na siya. Una dapat mabalaan mo. Una dapat balaan mo kung anong iya produkto, hindi bla? Sang sa pamaagi kung paano niya gina-trade ang produkto nga na? Okay, sa cellphone sang biktima ni Pastor Action Brian, pero sa pulis, lasay sang gabi, may ulihi nga nag-message sa iya o galing hindi pag-isugid sang pulis kung ano ang kaundan sang message. Kag dito na nila naangot ang networking, ang online investment. Alright, tani ko maplastar nila maayo ni Bla, no? Because again, how many days has it been? Friday tabo ni Bla pizza Jess, no? Pizza Tracy na kita subong, it's been what? About 3 days already. Pero dadamo gyapon missing links. Now here's a question. May nakitaan to nga pusil sa sulod 45. Yes. What's the latest on that? Wala pa, Action Brian, ang resulta sang ballistic examination. Wala pa nakaabot ang Alright. result. Na-confirm na nga may registered firearm gid man si pastor? Wala pa na-confirm. Wow, ginpabalistik man nila kay may na-recover to nga slug, no? Ginpabalistik to nila kung ang slug to is compatible with the firearm nga na-recover dito sa Lord? Yes, Action Brian. Alright, so tanan nilo tao pa ni tanan-tanan sumong sa sabaw? Oo. Alright, Action Kayla. Maria Kayla Tingzon sa Iloilo, Action Radio. Subo nga po ng importante nga mabako ng aton sining immune system. Gari kinanglan naton sini banwas ang mga supplements, no? Nga makabulig man sa aton sining lawas. Meron kita the original Koi Herbal Capsule. Imo ini sa powerful medicinal plants pero sa ampalaya, garlic, malunggay, turmeric kag ginseng. Nagatag ni isang proteksyon bangod sang garlic kay meron sa madamo nga vitamina kag minerals. May curcumin, yara sa turmeric, nagabulig naman na good masiguro nga hindi maglaptang virus sa aton sa nga lawas bangod sang antibacterial properties kag may anti-inflammatory properties pa ini. The original Koi Herbal Capsule, may ginseng, nga nagapabako naman sang aton sinibalo nga immune system. Tumar sang The original Koi Herbal Capsule, kung may pamangkot, mag-contact lang sa
0917-126-3190. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Las 8:28. Apparently, damo pa na diri banwa sa mga missing links, no? Wala to na tani because, isa na sa mga breakthroughs in address, the ballistic, no? Forensic ballistic exam. Sabi pala kung tani, kung pananglitan siya ni ma-improve tabla ang DNA, forensic, whatever they call it, ang sa DNA na bala diri sa ato, no? Amerika mo na yan mo. Kay kung ang pusil nga to, nga nabilin, amo itong gingamit sang suspect, ti kun tani, bala improve na ni, bala nga matrace na bala kung kay sino DNA nang mabilin, or mga fingerprints, bala no, Action Journey? Galikido, why guro, ano? Luminol lang eh. Tastay. Pero hindi bala, no? Sa una, sa US, may ginatawag sila nga Zodiac Killer. Si Zodiac Killer, serial killer to sa Action Journey, gapamatay siya, tapos ginabinlan niya sang sulat, gabilin siya sang mga clues, bala kung sino siya. Pero very, very vague, kag daw, ano tawag siya ni? Hindi gid la ma-figure out sa pulis kung sino siya. Kay very cryptic ang ginapangbilin niya nga mga mensahe mo. So kung may patyon siya, may bilin siya nga papel. Ayawan gid tong pulis ka identify kung sino siya mo. Ayawan gid sila. Hindi gid nila sila mabalang kung sino. Gina-trace lang nila kung ano ang, kung may sequence bala, kung may timing siya kung paano siya mamatay. Na timingan man at that time nga mga fingerprints bala doon nagamatamat na bala evolve lang teknolohiya. Sumala si Zodiac Killer. Ang nabilin niya nga papel, may ara sang iya nga fingerprint. Pero naglipas na to. Damo-damo na napatay niya. Bangod sa fingerprint, na-identify ultimately sang uli na kilalaan kung sino siya. Imagine, namon patay, libugulos ang pulis mo. Na-timingan lang gid nga dugin gin-improve nilang sistema nila sa mga fingerprints, ba? Dakpan! Oras na sa mga las 8:30. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker. Subong nga Enero, liwat nga magalinagumba ang mga drums. Makita ang maduagon nga mga costumes. Masaksihan ang performance sang mga tribo. Kag magapakita sang debosyon kay Senyor Santo Niño. Ng barangay ng Paranason. Pasalamat ini po sa iyo nila po at suportarkan ng AKSYON RADYO sa pagdadakagang proklaman ng Dias Paranason. Ako, si Punong Barangay Wilbur Orada, kaupod sa akong konsiyo sa Barangay Esperanza Tansa.
nagapanginbulahan gid kami sa Action Radio bilang number 1 na naman sa Kantar Media Survey nga ginkandak sang June 7 to 13. Inyo gid na pamatud-an nga di kalidad ang inyong mga programa. Congratulations sa Iloilo Action Radio. Wow, ako pangimbulahan gid sa Action Radio Iloilo sa ila naman no pag number 1 sa Qatar Media Survey nga ginkandak sang June 7 to 13, 2024. Nagapasalamat kami nga padayon sila nga nagasuporta sa paghatag sang advisory no particularly diri sa amon sa traffic kag pagpa butyag no sang mga informasyon no regarding sa traffic. So congratulations Action Radio and more power sa inyong radio station. The numbers don't lie. Number 1 na naman ang Aksyon Radio Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginkandak sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. Aksyon Radio Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19% in all AM stations. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Oras na alas 8:34. Nagiren istoryahan tanim lang tabo sa kay pastor no. Damo nagkaramatay diri sa aton Balabanwa sa Pilipinas. Damo ginpamatay no. That remains to be unsolved. Pero some of us our officials seems to be unbothered. Pero dapat kung tani sinadri gina insakto ning message diri sa aton no. Gina-develop ba lang ginatawag naton sa forensic science. Damo ni, di ba lain-lain no? May forensic biology, mga DNA profiling, lain-lain mo, no? May latent prints, mga fingerprint examination. Although, mga kapareho sabi siya, di ba, no? Mga profiling, no? Mga fingerprint examination, DNA profiling, these are comparative tests, no? You will only be able to avail of this kung parang litan sila kung may ipanggid ka ba na? Pero kung sige na paminsar taman, no? Hindi taman mahambal nga way kita pundo para sa mga katulad sa Action Journey nga mga teknolohiya or advancement because may kwarta gani kita sila nga iusik. No? Lanto rin. Nenta palayo Ong ka flyover lang to, nyo pala gastotas na dira. No? Lapit-lapit na 1 bilyon. Di kayo ito mo si kwarta, no, Action Journey? Tapos, hindi man siling banwa, siling nga isa lang gid ka buhos ang kwarta, bisa na matamaton, tabala? Galing sa bagay. Hindi gani kita banwa, siling ka-afford nga magbakal sang breath analyzer, way gani kitas na. Hindi bla, no? Way gani kita sinadri sang breath analyzer para mapanakop tani mga nagadrive nga hubog. Tapos mandom pa kita siniya sang mga DNA profiling kag fingerprint examination. Kasi lang nila kuno aim for the stars. Pero natural dapat sila balaan mo man kun hasta diin ka lang Kaya nga ba na, man's got to know his limits. Mamuno pa siya, Action Bray. May DNA profiling ka pa nabalan. May fingerprint examination ka pa nabalan. Ultimo breath analyzer, gani, wala. Pero may kwarta man ng Pilipinas. Pila ganito? 26 billion pesos gani banwa. Kaya naton Action Journey para sa AKAP. Ligad gin storyahan ta na di no para sa mga wala ba makamonitor sang Sabado. Action Journey. 26 billion pesos Kung kisabi kita nga mga pumuloyo, hindi naton lubos mapresyar ang difference sang 1 ka milyon
sa 1 ka bilyon action journey nga magambal kay 1 ka bilyon dako no magambal kay 1 ka milyon dako man hindi bla hindi naton lubos mapresyar kung ano kadako ang ginkalain sang 1 ka milyon sa 1 ka bilyon no pero mo ning aton gingamit sini nga logic sa nagligad nga sa action journey kung natagan ka 1 ka piso sa kada segundo pila kadlaw hasta makaisa ka milyon? Paktabe, mga pila? Kung natagan ka piso sa kada segundo, ano kalawig para makaisa ka milyon? Mga pila lang? 11 diyas kag tunga, 1 milyon na. Lawig, no? Piso adlaw, piso kada segundo, 11 and a half days, makaisa ka milyon. Pero kung natagan ka piso sa kada segundo, ano kalawig hasta makaisa ka bilyon? Estimate ba mga pila action journey sa paglantaw mo? Pila? Tuas to egg? Pila? Type B? 22 days? Hindi. 31 years. Ay sipa bala? Kita binita malubos may hangop kung kisa, no? 1 ka milyon, bilyon. Dapres mo lang sila dako. Pero hindi natin maintindihan nga dako-dako garing diferensya sini. Imagine ko natagan ka piso sa kada segundo, it will take you 11 and a half days. May 1 ka na milyon. Kung gahandom ka 1 ka bilyon, hulat ka pa 31, 31 years, and 7 months. That's the difference between a million and a billion. Kaya kung kisabi kita, hindi ta mapresyar ay milyon dako, bilyon dako man. Pero wait tak balong ang bilyon niya ba no dako-dako gigali. Firing Line, sandala ng mga naapi. Firing Line, sa panig ng katotohanan. Firing Line. Remind tanay no sa aton sinamatag para matimiyara kita ba no Life Extension Vitamin D3. 100% gagin manufacture sa Amerika ang Life Extension Foundation sa Florida, USA inisya. Isa ini ka Vitamin D3 brand nga nakabaton sa award sa consumerlove.com nga survey as the top-rated Vitamin D3 brand sa Estados Unidos. Makasali kita sa Life Extension Vitamin D3 bangod. Mataas ang iya sini nga bioavailability. Sigurado kita nga may makuha kita ba nga benepisyo. Di kalidad. Ginagamit pa sa pagtuon kundi natukiban. Nga makahatag gali ini banwa siyang benepisyo bisan sa mga HIV, TB, and cancer patients. Bisita bala kamo sa tanan nga branches ng Life Extension Medical Clinics and Pharmacies. Kunin pwede kamo sini makapakonsulta sa mga doktor libre. Life Extension Vitamin D3. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Oras talas 8:40. Firing Line, sandala ng mga naapi. Firing Line, sa panig ng katotohanan. Firing Line. This time lisuan tarman aksyon Paula Jane Ilambayo. Baw na timingan niya jackpotan niya gid niyo. Na-disgrasya sa Plaza Haro. Na timingan na disgrasya sa mga alas 12 pasado na. Pizza 12 sang Enero. Ganban. Nakitaan dito nga may mga armas to sunod sa lakyan niya. We have Action Paula. What's the latest, Action Paula? Wala nakarehistro ang mga pusil nga na-recover sulod sang salakyan sang 41 anyos nga driver nga nang arado sa bingkahan sa Haro Plaza. Sunod kay Police Captain Gmel Acuesta, ang officer in charge sang Police Station 9, wala sang mga nagakaigo nga lisensyang driver nga makapamatuod nga iyay niyang mga pusil. Sa pagpangusisa sang pulis, wala sang license to own and possess firearm o kun out of ang driver, firearm registration kag permit to carry firearm outside residence ang driver sa 3 ka mga pusil. Alright, so basically, natural, no? Kaya mo ito, istoryahan ta na no? Kung wala ka sang LTOP or license to own and possess firearms, pwede ka makakuha permit to carry out? Hindi. Kung wala ka sang license to own and possess firearms, pwede ka makaparegister sang pusil? Hindi. Meaning to say, considering wala ni siya LTOP, it would already necessary follow ati wala sa laban-laban sini registered firearm sa iya, kag wala sa laban-laban permit to carry, Action Paula? Yes. No, alright. So, may laba pa nga danto, hindi ba? No, to Armalite? Oo, Armalite to sa...
Pero sa pagpakusisa sang pulis, may PTC-4 ni siya ang driver nga si Ryan Anthony Soliva, pero na-expired ni siya sang 2010 sa iyang 9mm caliber pistol. Ala, so meaning to say, isang una, may LTOP siya. Oo. Expired na. Oo. Iya permit to carry, among expired naman. Yes. Ang 9mm nga natumod mo ni Action Paula, is it also the same gun nga na-recover man to sa iya sang Domingo? Hindi, lain ni siya yan. Lain pag yan? Oo, sa una niya ang pusil niya ang may PTC-4 nga na-expired na sang 2010. Ang tatlo ka mga pusil nga na-recover ya sang las 12 pasado na to sang kagaon sang January 12, wala ni sang rehistro. Oo. So meaning to say, mga loose firearms kilining, tatlo nga ni Action Paula? Oo, mga unregistered firearms. Oo, okay. Magambal kita sini loose firearm as per law. Loose firearm refers to an unregistered firearm, hindi ba? Yes. Alright, so tabaw sakit ni. May bala pa gid? Oo, 256 ka mga bala. Wow. What happens now, no? Anong kaso ni Beke? Kumilik ganban pa gid mo. Nag-timing man, action. Kung tulo timprano kung tani, mga lasutso, pwede igoon sa illegal possession. Oo, pero sa subong, duha gini ka kaso ang ipasaka sa driver, ang Republic Act 10591 o kunang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Oo. Diraman na da nagasulod ang illegal possession of firearms tag ang paglapas sa COMELEC gun ban. Ang sa bala nga ni nga dan Action Paula, no? Kung hindi ko magsala, per count ni mo? Oo. So, pila to tanan-tanan ka bala nakuha? 256. 256 counts, magamo na? I'm not sure, no? Amo gimanay, pamangkot be? Oo, action ba yan? Alright, kido mo na blam mo. Do per count na yung bala mo. Sakit-sakit ni na-file ng kaso, way pa. Wala pa, hingagawon pa nila buwas ay man matapos na niyang reglementary period of detention. Buwas mga pasado las 12 sa udto kay 36 hours niyang iyang reglementary period of detention. Nagumpisa ni siya kahapon las 12 o kun kaina sang kaagahon Action Bayan ng pag-iisip. Alright, Action Paula. Paula Ilambayo sa Iloilo, Action Radio. May tanay sa aton sila matag para matayagod maproteksyonan ang aton sining lawas sa batok sa virus or kagaw. Dapat mabakod ang aton sining immune system. Gari kinang naton sila magkaon sang utan nga bastante sa vitamina kag minerals. Pareho sa balunggay, sa luyot, ang palaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C. Ang Evergreen Herbal Capsule. May mga sangkap na inisya sang turmeric, malunggay, sa luyot, ang palaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C. Kompleto. Gintingob ang puwersa sa 7 ka mga sangkap para sa aton ikayong lawas. Aprobado pa sang FDA. Kag mabakali ni sa taran nga mabutika kag sa Grand Food Shopping Center sa Cisco Building, Mabolo Delgado Street, Iloilo City, lapit sa UP Visayas. Evergreen Herbal Capsule. Amo ning inyong katimbang sa ikayong lawas. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Las 8:46. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified.
The numbers don't lie. Number 1 na naman ang Aksyon Radyo Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginkanda sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. Aksyon Radyo Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, Aksyon Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga kaaksyon, padamugit nga salamat. Sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, Aksyon Radio. This is Prince Celo, Chief Marketing Officer sang The Medical City Iloilo. 52. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Balik tayo sa aton sa nga pangalagan. Number 1 na naman. Number 1 na naman. Sa natabo to bala sang ti Domingo na technically no kiti natabo pa to Sabado action journey. No? O gali kiti kumo na dala sa to mga kiosto mga nagabarigya to sang bingka. Nalabutan to sila hasta pasado las 12. Amo na bilang ginambal nila sa di kung kisa balang kung kaubsan ka man blas ang swerte mo bala action Ariel. Kiti kon way to matabo to way to matukiban mo nga may mga pusil to. Ene bla. Kung obsan ka bala kung kisa sang swerte. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Parehas man na bala sa glass half full or glass half empty bala. Daw parehas ng kung nadulaan, naubsan ka swerte or ginamalas ka. Anyway, well, this is already in effect no aton sining gun ban because of the up and coming elections. Anyway, ti kutob dira sa mga may permit to carry no kag kung sa inyo ya pamanta may pamahog sa inyo sila nga kabuhi, you can as always apply for a gun ban exemption. Okay, yung problema lang na sinadra mo niyo. Sama-sami, no, kutob sa mga pamangkutan, tabra. Ay iban ga pangayo man, no, ga request man for an exemption. Ang problema o galing is this. Wala ginagrant. No, masakit sinadra, apply ka ba action journey sa gun ban exemption, tapos magwa iya ba lang imo sila amot no certificate na ba lang ginatag mo? Magwa iya ba lang certificate, ba lang exempted ka, tapos na iya ba lang eleksyon, kag na-lift na ba lang gun ban? Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Because it happens, no? Gakatabugin man na. No, so, kutob dira, no? Sundon ta na lang. Ano nakita sila padungol, pakiti kon pananglitan sila madakpan ka mo. Ang ita pa ka mo sinasang sakit nyo man sinisang ulo. Number 1 na naman. Number 1 na naman. Alalang na oras ta, no, sa aton sining pagpangalagad. Bantayin nyo masunod nga programa upod ki Aksyon George Ticao Cabrera. Diri sa studio pod Aksyon Jordy Volcan, kag sa transmitter Aksyon Wilman Balondon. Inyong alagad, Aksyon Brian Valle. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Comments, suggestions, or objections to the preceding program may be referred to the Commissioner or to the Chief of the Broadcast Services Division of National Telecommunications Commission or to the Regional Director, NTC, Regional Office 6, or to the kapisanan ng mga broadcast